Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo, kagyari natin ng mga top stories of the day. Today is March 10, 2025. Duha ka mga matagas na opisyal sa NPA patay sa encounter sa Cadiz City. Wala sa nakitaan nga riding in tandem base sa CCTV footage sa natabo nga pagpaniro sa barangay Sumag sa Bacolod. Presyo sang baboy nagsaka pagid. Pagkawigat sa mga higkos ang sapat sa isa ka lane sang Banose, nagresulta sa pagkadanlog sa mga motorista. Kag sa good vibes, basketball games tunga sang Sumag kag Singkang Airport, gindugukan sang tumalanaw. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, good news para sa aton nga mga motorista kay man mayroon naman sang rollback sa presyo sa produkto petrolyo buwas aga. Maganubo o kung magapanubo sang bili sa produkto petrolyo ang mga local company sa ikaduha nga sunod-sunod nga semana sini nga bulan sang Marso. Sa announcement sa mga petroleum companies, piso kag 70 sentimos kada litro ang inubo sa presyo sang gasolina. 90 sentimos naman kada litro ang inubo sa diesel, kag piso kag 80 sentimos para sa kerosene. Ang build-up sa commercial stocks sa commercial crude, ang desisyon sa OPEC member countries nga magpasaka sang output sa bulan sa Abril, kag ang manubo nga demand gikan sa Mexico, Canada kag China bungod sa US trade tariff ang rason sa rollback. Sa number 9, malapit sa 34 milyones pesos nga balor sang pondo ang gi-turnover sa Department of the Interior and Local Government sa Negros Occidental, 12 ka mga syudad kag 6 ka mga banwa. Ini sila ang Seal of Good Local Governance Passers sang 2024. Sa isa ka seremonya, ginpatigayon na pag-turnover sang cheque sa Biyernes. 3 million pesos ang nabaton sa Negros Occidental. Ang kada syudad naman nagbaton sang 2 million pesos. Ang mga banwa nagbaton sang 1,153,000 pesos. Suno kay DALG Provincial Director Teodora Sumagaysay. Dalakip sa mga city awardee amo ang Bacolod, Bago, Cadiz, Escalante, Himamaylan, La Carlota, Sagay, San Carlos, Silay, Sipalay, Talisay kag Victorias. Sa mga banwa naman ang awardee ang Ibi Magalona, Hinigaran, Ilog, Isabela, na Castellana kag Manapla. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang turnover sa SGLG incentive funds hindi lamang pagsaulog sa mga achievements kundi affirmation man sang dedikasyon para sa transparent, accountable kag effective governance. To our esteemed SGLG awardees, congratulations. This recognition is a testament to your hard work, efficiency, and unwavering dedication to serving your respective constituents with excellence. Despite the many challenges that come with public service, you have proven your ability to govern with integrity, resilience, and innovation, qualities that truly define effective leadership. Sa number 8, mga operator sa modern jeepney sa Bacolod City, ginpaidalom sa seminar. Ginpatawag sa Bacolod Traffic and Transportation Management Department ang mga operators kag tiglawas sa management ang mga modernized jeepney cooperative para sa natalan nga seminar upod sa Land Transportation Office sa weekend. Kabahin sa luyag tagaan atensyon sang BTTMD ang bahin sa safety sa mga modernized jeepney, makaligad sa natabo nga pagkahulog kag pagkapatay sa konduktor sang jeep. Ginsiling ni Bitaw Deputy Jose Antonio Rubelio, hindi malipod nga bisan siya napaagyan sang driver sa modernized jeepney kag mayara gid sa mga driver nga na-issuean sa citation ticket tungod sang reckless driving. Nagapati naman si Mayor Aldo Benitez dapat mausisa ang safety measures sa mga modernized jeepney agud nga mapangapinan ilabi na ang mga pasahero. Pinpost na mo ng LTO to have seminars to change the image sang Modernized. Kaya ang munang gina-explain ko sa ila, ang Modernized is 15 pesos. Ang traditional is either 12 or 10 pesos. Nga masakay ko sa
modernized. So there has to be a reason nga masakay ang isa ka nga apilion sa pasahero ang modernized. So number one is may aircon. Tawag na sila. Number two is they have to be safe. Safer than traditional. And number three, ang pinakareklamo gid nila is time. Kung masakay mo lang ko, mabayad na ko 15, maliit pa ko, kay kadugay sa modernized, kaya reklamo nila sa modernized is kung hindi mapuno, hindi magakat. Sa number 7, Land Bank of the Philippines ang ginahingyo karon ni Mayor Abdi Benitez nga suportahan ang mga electric jeepney operators. Isa sa mga pagpanghangkat nga ginapakatubang karon sa mga kooperatiba nga nag-upod sa Public Utility Vehicle Modernization Program ang nagasaka nga presyo sa produkto petrolyo. Hindi man malipod nga ang nagluntad nga intra kag intercooperative dispute sa pagdumala sa mga modernized jeepney. Gani, kaina nagkigsapol si Mayor Abdi Benitez sa tiglawas ang Land Bank of the Philippines sa tuyo nga matagaan oportunidad ang mga transport cooperative nga nagatuyo magamit sa electric jeepney. Ginpahayag sang alkalde nga ginhold anay isang bangko ang pagpahulam sang pondo sa mga cooperative bangod madamo ang wala nagabayad sang dues. Nagapati ang alkalde nga paagi sa e-jeepney, mas masarangan sang transport cooperative ang monthly amortization. Ang Bacolod LGU ang nagtananas ng 3 tanan ka mga green route o kung mga rota nga para lang sa mga biyahe nga e-jeepney sa syudad. Ang mga e-jeepney wala ginatugungan sang diesel o kung gasolina kag gina-charge lang. Sana nilang pag on hold subong kay kailangan mo wala gabayad because of issues confronting a modernization po. Ang co-op bali mayor ang wala pay. Ang mga co-ops either delayed sila or having difficulty. So siling ko very budlay manggid nga dugangan mo gasto nga ang kapasulod nga income nila wala gasaka. So mabudlayan gid sila. So if we can find a way, which is what I'm saying, kung electric units kita, madula ang cost of gasoline, ang ginabayad nila sa gasolina, mo na naibayad nila sa amortization. Sa number 6, wala sa may nakitaan nga riding in tandem base sa mga CCTV footages, hindi may angot sa natabo nga pagpaniro o shooting incident sa barangay Sumag sa Bacolod naging kamatay sang isa ka anay barangay kapitan kag iya live-in partner. Kung basihan lang ang CCTV footages nga nakuha sang PNP, wala sang riding in tandem nga involved sa natabo nga shooting incident sa Bangga Tumaro barangay Sumag sa Bacolod Biyernes sa gabi. Sunod sa kay Police Captain Andy Ofalia, Station Commander sa Police Station 9, ila pa ginahulat ang resulta sa ballistic examination, cross-matching examination kag bullet trajectory examination. Gani ang tanan nga mga aligasyon may angot sa natabo ang hindi pa makumpirma sa karon. Sunod sa PNP, Biyernes pasanggap napatay ang pasahero nga si Carmelita Davila. May igo siya sang bala sa kilid. Sabado naman sang hapon napatay ang nagadala sang pick-up kag live-in partner ni Davila nga si Federico Gayagas Jr. anay punong barangay sang Bakong Bago City. May igo naman siya sang bala sa ulo. Dugang pa ni Ofalia, sa mga CCTV footages nga ila nakuha, wala sa may nakita nga external forces kag tayo yun lang man nga nagpondo ang puti nga pick-up nga ginasakyan sang duwa sa higad sang karsada. Na-recover sang PNP sa sulod sa salakyan ang isa ka 9mm pistol, isa ka M16 Armalite rifle, grenade launcher, mga bala kag magazine sang 9mm kag M16 kag 40 ka mga bala sang grenade launcher. Sunod sa pulis, mayara sang lisensya ang na-recover nga 9mm pistol samtang wala sa may nakuha nga dokumento ang kapulisan sa M16 rifle. Ginahibalo pa kun nga may amusi ni kadamo nga armas ang anay punong barangay. Sa number 5, pagkawigit sang hiko sang sapat sa bahin sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway nangin rason kung nga nadanlog ang pila ka mga motorcycle riders. Yaring report. Nakapaglampos ang iyang helmet ang ini nga motorcycle riders sa badusang aga.
Nadanlog siya sa sininga mga sako ngayara sa tunga sang karsada sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway sa bahin sang Granada pamansilingan nga dalan sakop sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Sino man abi di makapanglampos, kabaho katama sang unod sang sako nga nagtalapik sa iya nga dilargo. Nagkalaguba pang iya motorsiklo. Si Reynar Mangkaw naman nag-comment sa post ng Digicast Negros nga pati siya na danlog man diri pasadulas 12 ang kaagahon kag na damage man ang iya nga motor. Ang mga nagamotor kag mga nagabike nga naganilabay diri hindi makaagwanta sang baho. Malapit sa Pequinto Bridge, ginsarado ang isa ka lane kay kadamo katama sang sako nga yara sa dalan. Sang hapon, nakigangot ang pamuno sa DPWH Bacolod nga si Engineer Leia Hamero sa Digicast Negros kag sa ilang nga nakuha nga impormasyon. Ang mga sako nga nawigit sa dalan nagaunod sang iti sang manok nga gamiton bilang fertilizer kuntani. May nag-report sa barangay nga nagkalawigit ang among mga higko sa manok matapos maguba ang lock sa likod sa truck, gani nagkalahulog ang mga sako-sako sa mga iti sa mga manok. Ini ang rason kung nga aging kordon sang barangay ang isa ka lane kay delikado katama para sa mga motorista. Nagpadala ang barangay sa mini backhoe para makuha ang mga higko kag ginkarga sa truck. Ginsiligan kag gintinuan naman sa personnel sang DPWH ang dalan kag ginpadalaan sang Bureau of Fire Protection sang fire truck para ma-flushing ang mga higko. Sabado sang hapon, nakakas na ang higko sa dalan pero may nagapabilin sa gihapon nga baho pero hindi na parehos kaisog sang baho sang Sabado sang aga. Sa number 4, ginabulubanta naglabot na tanan sa 2.5 billion pesos ang napagwa nga balor para sa loan agreement sang syudad sang Bacolod. Humalin sang ginsuguran ang mga ginakabig legacy projects sa Benitez administration. Ginabulubanta naglabot na sa 2.5 billion pesos ang na-release sa Bacolod LGU gikan sa 4.4 billion pesos ka loan agreement. Ginpahayag ni Councilor Thady Saison, pamuno sa Committee on Finance sa Konseho, kabahin sa mga proyekto nga narilisan sa pondo ang construction sa Legislative Building sa Bacolod City. O kung Bacolod City Health Medical Complex, construction sa Old City Hall, mini hospitals, tree park, kag ang pagbakal sa kapin 74 hektarya nga duta sa Barangay Granada para sa land banking program. May mga sa Marasod nga binulan, maamat-amat release ang nabilin nga pondo gikan sa loan agreement para sa nabilin nga priority projects, kaangay sa construction sa Bacolod Warehouse, ang City Engineer's Office, sa Bredco Property, Tree Park, Command Center Project, dugang nga mini hospital, solar power installation project sa mga barangay, kag ang Bacolod Integrated Recycling and Technology Hub nga natala na ang groundbreaking ceremony sa Miyerkules nga adlaw. Siguro masiro, tagid na siya nga maubos-ubos gina sa tanan nga loan. Safe to say, siguro kasi at the end of 2025 or maybe early 2026. Kaya ang construction hindi man ay madali-dali. Usually, ang construction will last mga more than 1 year. We have the old City Hall, the health center, rehabilitation sa health center. We have the legislative building, which if you total the three, more or less, mga lapit na duro mga 1.5 na. What I know is napangayuan na ni tanan niya exemption. Naka-applyan na. Tanginitik, kung imo lang tangon niya, why pa niya dahom-dahom sa eleksyon na sugdanan nito. Wala pa. Sa number 3, presyo sang baboy sa mga merkado sa probinsya pati na sa Bacolod City nagsaka. Sa nagligan nga weekly monitoring, 7 pesos ang average kaginsaka sa presyo sang baboy sa kada kilo sa mga merkado. Sa March 3 nga report sa Provincial Veterinary Office, pinakamahal nga bili sa kada kilo sang baboy yara sa San Carlos City, Pulupandan, Hinubaan kag San Enrique, 400 pesos ang kilo. Sa Bacolod City naman, nagdangat sa 420 pesos ang kilo. May pinakabarato naman nga presyo ang kada kilo sang baboy sa Isabela, 320 pesos. Patag ni Dr. Placida Alemana, mahal sa karon ang live weight sa auction market,
Ini nagadangat sa 240 pesos ang kilo. Magluwas na lamang sa Don Salvador Benedicto kag Calatrava, ngayara sa 170 pesos ang kilo sang live weight. Ang pagsaka sa bilis ng live weight bangod man sa mataas nga demand gikan sa mga traders sa isla sang Panay. Suno kay lamana, ang mga farmers sa Negros Occidental gina-prefer nga magbaligya sang baboy sa mga traders sa Panay bangod sa mas maayo ang presyo kag tigayon man sila makabawi kuni paanggid sa ginatanyag sa ila sa mga local traders. Ginakulang ang Panay sang baboy kag sila ang nagakuha gikan sa Mindanao kag Bohol. Sang Pebrero, nakatigayon papagwa ang probinsya sang 5,000 ka mga baboy. I think gasaka pagid na kay tungod nga hambal sang mga farmers nga gina-prefer nila abi nga ibaligya sa mga trader nga halin sa Panay kay mahal ang pamakal sa ila kay wala nang gidto baboy sa Panay. Now, siling namon dili na lang anay sa Negros para nga magbahar-bahar ang presyo. So galing ang rason naman sa mga farmers nga subong lang sila makabawi-bawi, no? Kay ang local abi naton nga trader hindi ka compete sa price nga ginahatag sang Panay nga trader. Sa number 2, 3 na sa karon kabulan nga nagapabilin sa mga evacuation center ang mga pumuluyo nga nagapuyo sa sulod sang 6-kilometer danger zone sa Bulkan Kanlaon. December 9 sa glupok ang Bulkan Kanlaon. Rason nga gipatuman ang evacuation kag tubtob sa karon hindi pa mapatod kung tubtob san o sila magapabilin sa evacuation centers. Sunod sa kaya Office of the Civil Defense Donato Sermeno III nabuhinan man gid ang kanamuon sang yara sa evacuation centers bangod may pila sa mga apektado. Angin pa kamaayo nga magtinero pod sa ilang mga himata. Pero ini sila ang ginamonitor man. Sa report sang DSWD as of March 10, 12 noon, 1,766 families ang nagapabilin sa evacuation centers. 2,553 naman ang outside of evacuation center. 93.8 million pesos ang balor sa mga humanitarian assistance nga na-release ang DSWD, mga LGU ug mga NGO sa mga apektado. Samtang sa nagligad nga semana, nagtapos naman ang feeding sa probinsya sa mga evacuees. Suno kay Sermeno, balik naman sa karon sa mga LGU ang pagpakaon sa mga apektado nga mga pumuluyo. Mahimo, mayara pa sila sang pondo gikan sa ilang Quick Response Fund. May mga pending pang request gikan sa QRF sa National Office o galing gitawlat pa ang release ni. Samtang siniman lamang tigayon nga naubos ang naubos ang nahatag sang OCD nga mga tent sa mga LGU nga sarang magamit in kaso magsaka sa Alert Level 4 ang sitwasyon sa Bulkan Kanlaon. Ginahatagan man sang konsiderasyon sa long-term plan ang pag-relocate sang yadtong sakop sang 6-kilometer danger zone. Sandig sa eksperyensya sa natabo sa Bulkan Mayon, suno sa kay Sermeno. Isa nga problema sa LGU kaya naguntat na momentarily naguntat na subsidy sa di ba? Ang provincial government sa ilang hot meals. Last week sang Friday yata. Oo, so nag-end na so muna ang isa ka concern na especially si La Castellana. So yung follow-up naman to ni RD Fernandez, follow-up ito ang may mga financial request sila sa central office, sa national government. Kay why pa release ang aton nga big response fund sa national. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, mga matag-as nga opisyal sa rebeldeng grupo ang nagkalamatay sa engkwentro nga nagluntad sa Cadiz City sa Sabado nga adlaw. Patay ang duha ka mga matag-as nga opisyal sa New People's Army sa nagluntad nga engkwentro batok sa katapos ang 79th Infantry Battalion sa Hacienda Paraiso, Barangay Kaduwaan sa Cadiz City, Sabado sang kaagahon. Gikilala ang mga napatay nga sanday Hans Punteras, Acting Regional Front Secretary kag Finance Officer kag pamuno sang Regional Taxation Implementing Group sang NPA kag Marisa Pobresa nga amo naman ang nagaserbi bilang primary staff ni Punteras kag Regional Communication Officer. Sa report ng 79th IB, nagtingwa pa nga magpalagyo sa Punteras kag Pobresa apang sa nagpatigayon sa clearing operation ang militar, nagluntad ang ikaduha nga encounter nga nagresulta sa kamatayon ng Punteras kag Pobresa.
Na-recover sa encounter site ang M16 rifle, caliber 45 pistol, hand grenade, 5 ka mga 40mm high explosive grenades, rifle grenade, short magazine para sa M16 rifle kag 2 ka mga magazine para sa 45 caliber pistol. Ginkuha na sa ilang mga pamilya ang bangkay sang 2 ka mga nagkalamatay. Kag sa good vibes, hampang nga basketball sa tunga sa Barangay Sumag kag Barangay Singkang Airport sa Bacolod City sa kagabi gindagsa sa mga tumalanaw. Mga supporters jutanay lang baglaputan ay bangod sa ka-intense ang hampang. May report si Nico Delfin. Daw hindi na makasulod sa venue bisa na mga humalampang tungod sang nag-aalalawas nga mga tumalanaw nga nagdugok sa Bacolod Arts Center sa sulod sa Bacolod City National High School para lang masaksihan ang inampang sa tungasang Barangay Sumag kag Singkang sa Greg Gasataya Basketball League kagabi. Nangin makahalawat-hawat ang kompetisyon sa tungasang 2 ka mga barangay nga nagahandom nga magpanguna sa ilang bracket sa Division 1. Kabahin sa mga tumalanaw ang mga local officials sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez. Siguro inagrata ang sa may Vista Alegre, may bago kita nga skate park, kaya may bago man ta nga daw multi-purpose gym. Dumamo man no? I think a little bit bigger than this. So we will be encouraging a lot more sports to transpire or to himuon sa siyudad sa Bacolod. And lapit na lang ato nga Convention Coliseum. Sa tuman ka-intense ang hinampang, pati mga tumalanaw, ang Jutayan na lang mag-ilinaway. Sa nabilin nga 41 seconds, nakaabanse ang Singkang. Pero nakabawi ang Sumag, pinaagi sa winning jump shot ni Kenneth Tulipas, rason nga nalutos ang Singkang. Minguez gets it to Tulipas, a jumper at the line. That goes in! Big shot from Kenneth Tulipas to get that lead back to Sumag. Kabahin sa gindagsa sa mga tumalanaw, ang hinampang sa tungasang Barangay Villamonte kag Barangay 18, kundiin pareho sang hinampang sa tungasang Singkang kag Sumag. Nagdaog ang Barangay 18 sang half shot kontra sa Villamonte. Round 1 pa lang sang liga, gani ginaplano ni Congressman Greg Gasataya nga masaylo ang venue sa mga hinampang sa USLS Coliseum, agud mas madamo ang makatanaw. We do understand nga basta basketball yung Bacolod noon. Galigit mo lang na we have limitations especially sa venue kasi up to this time amo na galing available na venue nga pwede naton hiwatan sa aton elimination round, no, but when in fact try pa kanila mo nga mga number of games i-limit no para do as much as possible pinala ka barangays galigit ang tao gusto gid maglantaw amo na nga ginakuha gid naton pinapangitaan gid medios. Ang tuigan nga liga nga ginalikipan sang 56 ka mga barangay ang nagatuyo maghatag oportunidad sa mga local talents, kasubong na lamang ni Jeffrey Manday sa Barangay Sumag na naging kabahin sa mga national kag professional league sa pungsod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Congratulations Barangay Sumag. Shout out anay sa atong mga live viewers. Si 30 Dorsey Karataw. Good afternoon Idol Ruming. Greetings from Elijah Dornan Karataw and Doris Retuya. Si Lindol Sunyo mayong hapon Negros. Si Jelwin mayong hapon Choy Ruming. Digicast Negros. Happy Monday sa tanan. Jocelyn Lucero mayong hapon Digicast Negros watching from Hong Kong. Rems Piñado mayong hapon. Si Michelle Jemila Ditosil, good afternoon. RH Tata, good afternoon. NIR. Si Neil Aparicio, mayong hapon. Choy Ruming, watching from Silay City. God bless Digicast Negros. Si Marvy Sepriano Aquino, mayong hapon Digicast Negros. Kag sa imo Choy Ruming, watching live from Hawaiian Philippine Company. Andre Tahunera, good afternoon Digicast Negros. Jubea Yap Janela, mayong hapon Digicast Negros. Mayong hapon Choy Ruming, watching from Baguio City. Jemima Dano, kamayong gapi Digicast watching from Japan. Si John Randolph Rubin, thanks for the news Digicast Negros. Mayong hapon and watching from Kuwait. Maricon Songkip Valedores, mayong hapon Negros Island Region watching from Fairview, Quezon City. Leo Litok, mayong hapon sa tanan nga pumuluyo sa Hacienda Carmen. Ilabi na kay Efren Bantiling, God bless. Si Jessery Garutsa Hivero, mayong hapon Digicast Negros. Sir Romeo, watching from Himamaylan City. Pa-shoutout na ko kay Toto, Sean, Andre, kay Big Boy na siya. Si Gloria Bantigue, good PM Digicast Negros.
watching from Pulu, Pandan. Kanamo sa aton greeting sa bunga hapon. Kag amoyad to ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region sa bunga adlaw tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.